May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag sumong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Checkpoints and surveillance ipatigayon sa Negros Occidental kontra ASF. Dugang nga isa kagatos ka mga Egypt, ginapaabot sa Bacolod. Duha ka mga pulis pilason matapos gintiro sa subject sa buy-bust operation nga nakapalagyo. Pwede na ang cashless transaction sa Bacolod City Government Center. Kag sa good vibes, masako na ang preparasyon para sa Bacolod Chicken Inasal Festival. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pwede na sa karon ang cashless transaction sa Bacolod City Government Center. Sumugod kahapon, pwede na ang cashless transaction sa mga talatapan sa Bacolod City Government Center o kung BCGC. Kahapon nagpirmahan ay nasang partnership ang mga tiglawas ang e-wallet nga GCash kag Mayor Albi Benitez. Bangod sini, pwede na ang cashless transaction o kung ang pagbayad sang GCash sa pagbayad sang real property kag business taxes, marriage license fee, market rental charge kag iban pa. Panugod ini sang tinutuyo sa Bacolod para sa digitalization kag ang paggamit sang teknolohiya para mapadasig kag mapa-improve o kung ma-improve ang sistema sa gobyerno sang syudad. Sa number 9, ipagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental pati na sa admission sa Cadiz Hospital pero nagpabilin ini nga manageable. Sa report sa Provincial Incident Management Team, 19 ang reported new cases sang Mayo 17, 187 naman ang active COVID cases. Sa Mayo 16, ang report sa Provincial Health Office, 19 naman ang na-admit sa Cadiz District Hospital, ang COVID-designated hospital. Sunod sa kay OAC Provincial Health Officer Dr. Gurley Pinunggan, pila sa sining mga pasyente ang na-admit bangod sang lain nga masakit, miyara man sang nakitaan sa mga simptoma, pero mild symptoms naman ang ginabatsyag nila. Samtang, padayon ang Chikiting Ligtas campaign, kag 68% sa target ang nalabot sa Negros Occidental o kung 146,114 ang nabakunahan. Masobra sa 65,000 ka mga kabataan ang dapat nga mabakunahan sang measles, rubella. Nagapabilin ang Negros Occidental nga may pinakamataas nga accomplishment sa Western Visayas sunod sa kay Pinunggan. Ginatutukan naman ang mga dalagko nga syudad kasubong sang Kabangkalan kag San Carlos para malabot naman ang ilang mga target sunod sa PHO. Sa number 8, probinsya magahulat sang letter of intent sang Bacolod City Water District angot sa bulk water project sang Negros Occidental. Inisunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz nga nag-abi-abi sang ginpabutyag nga interes sang basiwa para sa bulk water sang probinsya. Pero kasubong sang iban nga water districts nga formal na nga nagpahibalo sa Negros Occidental sang ilang nga interes sa pag-avail gikan sa bulk water project, ulaton man sang probinsyang letter of intent sang basiwa. Sunod kay Diaz, ang mga water districts gikan sa Talisay padulong sa Manapla ang nakahatag na sang ilang nga letter of intent lagi ng quantity o kung volume sang tubig nga luyag nila makuha. Kung matigay ng basiwa, may nagakaigo sa gihapon nga supply nga mahatag ang Negros Occidental suno kay Diaz nga magakuha gikan sa Malugo kag Embang River. Sa Hunyo na nakaschedule ang Investors Forum. May 3-4 naman ka investor ang nagpabutyag sang interes para sa bulk water project. Magluwas ini, may mga LGU man nga bukas para sa bulk water project kag iniya nagalakip sang Bago kag Pulupandan suno kay Diaz. I also heard verbally that they have expressed interest nga kuha sila sa aton bulk water project, which is a good development. However, ang aton nga representative nga nag-meeting upod sila, I told her nga sila ko we will need a written letter of intent duly signed by the proper person with authority
from the board of directors and Prime Water before we even consider it as official. So let's see kung ina nga paper maabot gid, and then from there we hope we can make the right adjustments. Sa number 7, Police Private Security Council ang ginaplano sa karon ini para sa peace and order situation sa Bacolod City. Sa pagsinapol sa pamunuan sa Bacolod City Police Office supod sa katapos sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, nakasugtan ang pagtukod sa Police Private Security Council nga mo magabulig agud matagaan atensyon ang pagpabaskog sa kampanya sa peace and order sa syudad. Para kay Colonel Noel Alinio, officer in charge sa BCPO, importante ang suporta sa private sector, ilabi na sa bahin sa pagpahagan-hagan sa kriminalidad, magluwas man sa ginapatuman nga police visibility patrol, kag iban pa nga crime prevention programs. Nahangpan man ni Alinio ang pagkabala kabisan sa business sector sa mga kaso sang ginawigit ka mga bangkay kag utod nga parti sang lawas sang tawo. Suno sa iya, para na ilang ginahimo nga parallel investigation upod man sa National Bureau of Investigation Bacolod, agud makilalaan ang pila ka mga ginapatihan ginwigit nga bangkay kag matumod ang motibo sa separado nga mga krimen. Gidugang niya nga ang kasubong nga mga kaso ang nagluntad man sa pila ka mga lugar sa rehiyon, ang ginausisa naman sa katapos ang PNP Regional Office. Kami interventions kasi namin dito, nag-full blast kami, kung mapapasin nyo lahat may mga polis talaga. Wala tayong missing person. Hindi katulad sa ibang lugar na talagang merong missing. Oh, may reported. Meron din sa Iloilo, di ba na missing, nakita na rin. Meron din na sa Pontevedra, wala kong na-identify na rin. Sa Iloilo, di ba, meron din nakita. Tinitignan din namin. Kaya nga ako, isa yun sa pag-usapan namin sa mga command namin sa higher command. Sa regional. Oo, kasi hindi lang naman dito eh. Sa number 6, duha ka mga pulis ang pilason matapos gintiro sang suspect nga nakapalagyo gikan sa buy-bust operation. Pilason ang duha ka mga pulis sa Moises Padilla PNP matapos sila tiruhon sa nakapalagyo nga subject sa buy-bust kainas sang kaagahon sa barangay Magalion, Cadre. Ang napilamo sanday Corporal Victor Liano kag Corporal Artemio Napaw. Sunod sa PNP, pareho nga gintiro sa suspect na si Jeffrey Cabato. Ang duha ka pulis ang mga tigayon man ini nakapalagyo. Nakuha sa buy-bust ang 34,000 pesos nga balor sang shabu. Padaan ang pursuit operation sa suspect. Ginabulong naman karon sa ospital ang duha ka mga pulis. Sa number 5, isa ka lalaki ang nasapuan nga patay. Biktima ginaligar nga napatay bangod sang tuman nga kahulugbon. Nasapuan nga patay sa Martes sa bakante nga bungyod sa barangay Minapasok sa Calatrava ang 59 anyos nga si Jose Abrigoso. Sunod sa PNP, Domingo pa sa nagpauli si Abrigoso apang wala na ini makalapot sa ilang balay. Duha ka adlaw ang nakaligad antes siya makita. Tuman kahubog nga nagpauli si Abrigoso sang among nga gabi sunod sa pulis gani isa sa mga ginalantaw sang PNP nga rason nga ginbawian ini sang kabuhi bangod sang tuman nga kahubog. Isa pa gid sa ginalantaw nga rason amo nga ginatake ini sang iya nga masakit. Wala man may nakita nga foul play ang PNP sa iya nga kamatayon. Sa number 4, lalaki nga nagamaoy patay matapos nga gintiro. Patay 55 anyos nga si Roberto Quilpo matapos gintiro gamit ang sulpak kagabi sa San Jose, Negros Oriental. Sunod sa PNP, posible nakainom si Quilpo sang kagabi kag nagamaoy ini dala ang sundang sa balay sang iya kaingod nga si Joseph Salapayni. Sa kakulba nga madalahig ang iya pamilya didto kag gintiro sang suspect si Quilpo gamit ang iya sini nga sulpak. Naaresto naman sang PNP ang suspect kag detained ini karon sa San Jose PNP. Sa number 3, duga nga isa kagatos pagig ka mga Egypt ang natara na mag-abot sa Bacolod City sa bulan sa Oktubre. Sunod sa manufacturer, sarang ini makalabay sa baha. Ma-report si Nico Delfin.
Gintestingan na biyahe kaina ang electric jeepney sa Jiangsu Fengshuan New Energy Power Technology Corporation sa palibot sa Bacolod City Government Center. Pero sa panugod sang test run, wala nalikawan ang pagtulo sang air conditioning unit sa sulod sang Egypt. Suno kay Jason Jong, General Manager sang Chinese firm, prototype kag sample pa lamang ini sang ila plano nga iga manufacture para sa mass production. Gani magluwas sa nagtulo nga aircon, paga-islan man nila kag sa iluhon sa kilid ang mga passenger doors nga yara sa likod sang Egypt. This is not special technology. Okay. So think about all the air cons. There must be water falling down. That has to be on the floor. But with the touching by ourselves, then probably there is kind of the disconnection. Sa Oktubre, may dugang nga 100 ka mga Egypt ang pagadalon sang kumpanya sa Bacolod agod madugangan ang nagabiyahe nga depasero nga salakyan sa syudad. Sa isa ka oras nga fast charging, sarang makabiyahe ang Egypt sa 120 kilometers. Ang Egypt ang equip sang warning system, ilabi na kung malapit na malobat ang battery sang salakyan. Pwede ini mabiyahe kung tig-ululan, kag bisa nagabaha suno sa mga opisyal sang kumpanya. I can say about 1,000, 2,000 the vehicles that we may import from the China, where our plant is located. And after then, we may be able to localize the electric jeepney step by step. At the first phase, the assemble. Then at the second phase, we can also localize the part for the electric jeepney. Nagahamboy sa 2.2 million pesos tubdob 2.4 million pesos ang Egypt. Sa karon padayon man nga nagapangita sang lugar sa Bacolod ang Chinese firm nga sarang tukuran sang ila manufacturing plant sa madason nga tuig. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, inventory sa commercial kag backyard nga hog farm ang ginsugura na kasunod sa pagkapatay sa mga baboy. Ginsugura na sa mga kabaranggayan ang inventory sa mga babuyan agud mapat-ud kung pila ang mga nagkalamatay nga baboy kag kun ano ang kabangdanan sang ila kamatayon. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III nga kabahin man sang ginapatuman sang task force ang pagmonitor sa mga commercial kag backyard nga hog farm. Sa initial reports ng City Veterinary Office, nagalabot na sa masobra 20 ka baboy ang na-report nga nagkalamatay sa syudad tugas ang mishandling kag bangod sang epekto man sa mainit nga panahon. Si Mayor Albi Benitez ang damlag nagmando na kay City Veterinarian Dr. Agueda de la Torre nga magpatuman sang inspeksyon agud mapatod kung ano ang ginkamatay sang mga baboy. Ginatunan man sang syudad kung kinahanglan magpatigayon sang vaccination, ilabi na nga nagasaka man ang kaso sang hog cholera sa pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Dapat attorney, makandak na test ang Yeah. In fact, ang DA may araman sang directive so may sa harata amon. na nga may facility na para for the test or Ginapaplastar ta, may parang ang task force ta, araman da si Attorney Ting, araman ng sa task force ng parang i-urgent na ni siya nga mag-iwan. Nagkikido, amo na may mga ng various reports of death. Ang ang issue lang is ang cause of death. So far, sa na-test sa province, wala man yan nga due to cholera or ASF. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Incident Management Team ang nag-convene na kag operational na sumugod subong nga adlaw. Sila magapamuno sa surveillance kag ang pagpatigayon sa action plan kontra sa swine diseases. Sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, ang IMT ang ginatapuan sa nagkalilain nga mga departamento nga nagalakip sang tiglawa sa mga LGU, Agriculture, Coast Guard, Army kag PNP ang pagpamunuan sang Provincial Veterinary Office. Si Dr. Placida Lemana ang magaserbi nga Incident Commander. Isa sa una nga mga tika nga ipatuman amo ang surveillance ukon ang pagkuha sang random blood samples para sa dugang nga testing. Ang damlag pa, samples nga napadala negatibo sa African swine fever. Uyag man nga may baluan sa probinsya ang extent ukon ano kalapad ang apektado sa masakit wala labot sang regular nga monitoring sa mortality. May free testing nga ipatuman sa mga farms kag ginalantaw ang pagpahamtang sang insurance system nga iplastar para sa yadtong mga hilway na ukon hilway pa sa masakit.
Ang IMT amo naman ang mga in charge sa pagpatod ng strategic nga pagpahamtang sa mga checkpoints. Sunod sa kay Diaz, mas tutukan ang mga lugar nga may report na sang infection. Ang intervention nga ipatuman magdepende man sa sitwasyon sang isa ka area. 2,421 ang na-report na patay bangod sa hag cholera sa napulo ka mga banwa ang syudad sa probinsya. We will be monitoring through our para-vets, no, ang tanan-tanan nga mga reports regarding sa aton nga mga mortalities sa hogs, no. And aside from that, no, unti na identify ng iban nga areas as ground zero kundi ito nagkalamatay ang ilang population sa hogs. Outside of that, maobra na kita sang surveillance and screening, no? So that we will know the full extent of the infection and that we will get the real-time data kung ano gid kalain ining aton nga situation and whether it is cholera or whether it is ASF already. Sa Good Vibes, masako na ang preparasyon para sa Bacolod Chicken Inasal Festival sa madason nga semana. May report si Nico Delfin. Sa Mayo 24, tubtob 28, sugura na sa Bacolod Traffic Authority Office ang pagpatuman sang road closure halin sa North Capitol Road nga isa sa mga festival site sang Bacolod Chicken Inasal Festival. Katunga man sang dalan sa the Upper East ang siradaan sa kapistahan, kundi hiwaton ang longest grilling sang chicken and asal sa Mayo 28 sa lasay sang gabi. This is like a mini Mascara Festival, but of course, iniya focus kita sa aton nga manukan, kag aton nga mga Bacolod Chicken and Asal, no? Parang ipakita ta sa bilog nga Pilipinas, no? Ang Bacolod Chicken and Asal is really the best inasal in the country. May road closure man sa Manukan Country sa reclamation area. Suno kay Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse, linibo nga mga bisita ang ila ginapaabot nga magabuylog sa 3-day festival. Spread out ang aton nga ang events, no? So ang aton nga mga makaladto spread out man, no? Para nga hindi man kita maginutok didira sa Upper East or sa Manukan Country or sa North Capitol Road, and we ensure the public na ang security nila ara gid, no? Nakahanda man ang 596 ka mga police personnel nga magabulig agud mapasiguro ang kalinong sa liwat nga pagsaulog sang syudad sang tuigan nga festival. Tuyo sang syudad nga masobrahan pa ang record sadto sang pinakamalaba nga pila sa mga ginaasal nga manok. Nico Delfin para sa Digicast Negros. But at least may look forward naman ang mga Bacolod doon, mga Negrosanon, na another festivity sa Bacolod City. Kagming ha, ito syempre, damo gina-expect na siguro nga mag-try gidya kay kilala gito sa... Paborito ko na yung barb chicken inasal. Kaagom ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kaya dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.